Mga pampubliko kag pribado nga patio nagapanghanda na sa Piesta Minatay. Pagdumili sa unvaccinated individuals nga makasulod sa patio, ipatuman kung magwa na ang EO sang Iloilo City LGU. Si Zen Kilantang nakatutok. Tuigan nga nagadagsa ang mga tao sa mga patio sa tion sang Pista Minatay. Apang humalin sa nagluntad ang pandemya sa nagligad nga tuig, ginsiraduhan ang tanan nga sementeryo agud matap na ang local transmission. Subong nga tuig ginaganyat sang Iloilo City LGU ang mga residente nga magpabakuna agud makabisita sa ilang Minatay humalin October 30 tubtob November 2. Diri sa Memorial Park sa distrito sang Mandurriao, linibo ka mga bisita ang nagapadulong kon Piesta Minatay. Apang subong, limitahan lang nila ang mga tao nga makasulod. Suno sa tagdumalahan, ginahulat nila ang executive orders ang syudad agud ma-adjust ang pagsulundan nga ila ipatuman pareho sang visiting hours kagadamoon sang pwede nila nga maakomodar. So if that's going to be the case, we have our guards to check on the vaccination sang aton nga mga vaccination card para at least amo man na at the same time maging gate pass nila para makasulod. Plano kun tani sang Memorial Park nga magpanirado humalin October 29 tubtob November 4 agud maibitara ang pagluntad sang pagtililipon. Ginadumilian man subong nga tuig ang pagdala sang pagkaon sa sulod sang patio agud malikawan ang paghukas sa mga face mask kag face shield. Ipatuman man sang Quintinsalas Public Cemetery ang no vaccine no entry policy sa Tigkalalag. We will be having an ecumenical mass na mga consist lang sang 15 to 20 persons. Ginpahayag sang City COVID team nga maga-deploy sang team nga ginabugusan sang PNP, PSTMO kag compliance officer sa tag sa Kapatyo agud magchekyar sa mga vaccination card. Isa-isa nga inspeksyonon ang identification card sa mga magabisita. Tag sa katin naton subong may task na ina para sa magtastar kung paano kasaron ang queuing in and out ng aton nga mga sementeryo. Natala na ang magasapol ang syudad kag mga tagdumalahan sang sementeryo buwas agud maplastar ang guidelines angot sa pagdumili sa mga wala na bakunahan nga makasulod sa patio. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.